Sa number 4, 17 ka mga kabataan na rescue sa DSSD Bacolod. Gain pasapasahan sa social media ang video sa grupo sa mga kabataan nga nagasingbot sang solvent. Suno sa DSSD Bacolod, 17 tanan ka mga kabataan ang ilatigay na rescue sa sulod lang sa isa ka semana. Sa ini nga video nga ginpost ng isa ka netizen, makita ang pagtipon-tipon sang kapinapulo ka mga kabataan sa gwa sang Capital Lagoon sa Bacolod City samtang nagabitbit sang rugby. Suno kay Richelle Verde Prado Manga, ang pamuno sang Department of Social Services and Development, Bacolod City, anong sa mga kabataan sa video ang na-identify na sang otoridad. Apang sa mga ini ang makapila na rescue sang DSSD apang nagbinalik sa gihapon sa dalan. Matapos nga na-rescue ang mga kabataan, ginpaidalom sila sa counseling kag liwat naman nga ginbalik sa mga ginikanan. Sa records ng DSSD, 17 ka mga kabataan nga yara sa dalan ng ilang na-rescue sa sunod lamang sa tinalikdan nga semana. Ginaako man ni Manga nga may kabudlayan sila sa pagpahalin sa mga bata sa dalan bangod ang ginikanan sa mga ini sa dalan man mismo nagatiner. Kung mapamatud-an nga may kapabayaan ang ginikanan sa ilang mga kabataan, posible nga makuhaan sila sang parental authority kag ibutang sa paghinakop sa DSSD ang ilang mga bata nga nagatiner sa dalan. Nagapangabay man ang DSSD sa publiko nga likawan na paghatag sang kwarta sa mga bata nga nagapangalimos sa dalan bangod kinadumilian ini base sa ordinansa sang syudad. Dugang pa niya, likawan man ang kuntani pagpakita sang hitsura sa mga bata ilabi na kung ginapakita ini sa social media. Iban nga proven nga gina-neglect gid nila kag gina-abuse ang ilang mga kabataan, ginakaksa nato no sa parental authority amo na. So involuntary commitment sa mga kabataan diri sa DSSD kung gina-refer nato no sa mga lain-lain mga institutions, but it's last resort kay ang pinaka ideal gid yan no para sa mga kabataan is sa ilang family. Amo na prior sa pagdesisyon ng kakson sila sa ilang biological family, ginatun-an gid may case management no kag ginahimo ang tanan nga tikang para hindi da makalabot.